Kabon-kabo kag maligo! Dapat makaka-aksyon na let us prove that Filipino time is always on time. Ano man ang aton paghahimuon subong adlaw, Domingo. Dapat makaka-aksyon magayuhom kita ha. Kay man kuno ang tao nga may aras nga tawag naton nga positive outlooks in life. Matawag naton nga madasig makakita sa solusyon sa ilang mga problema. Kumpara sa mga tao dira nga nagasimangot no, bawa. Magputi lang uwak, nagakusabot ka, nabodamo ka sa problema, wala kang ibig makita na nga solusyon. Tuod man itaga sa bato niya. Well, mga kaksyon, amo ng programa nato nga Johnny Tango Rides Again. Kada Domingo, kung kamo dira may aras ang jokes nga, igapaambit rin sa itong programa, bukas ang aton nga text hotline number 0938-225-5017 or pwede man kamo maka-action, maka-PM din sa aton nga Facebook account. Pagitaon nyo lang Red Salgado or mismo sa aton nga page, pagitaon nyo ang Action Radio Bacolod. Good morning sa aton dira nga mga naga-abyan, di ba? Mga abyan nga nagapangapiso mong aga. Nagauyat sang isa katasa nga kape. Kag nagapaminsar sang madalom. Hay. Aga pa siyang banwa, ano, do kadalom na bala. Ano ginapabinsar ta? Kay sarado bala ang tatlo ka dalag ko diri nga merkados Bacolod. Gusto ko tari manindahan sa mga aga. Pagkanto ko sa Burgos, sarado. Sige, himo ko na lang Action Red Salgado, nagkanto na lang ko sa may Central Market. Apang pagkanto ko Central Market, sarado maghapon. Di para at least maka-exercise man ko. Nagjaging-jaging man ko yapakanto sa Libertad. Sarado maghapon. Well, mga kaksyon, sarado sa gihapon ang ato na tatlo kadalag ko ka merkado diri sa Bacolod. Sa rason nga mag-disinfect na naman ang aton diri or mag-implementar sa disinfection ang aton niya nga mga opisyalis diri sa Bacolod. Hindi lang maglain buot mo because mga kaaksyon, madamo isang paagi para kita makapanindahan. Diba sa isa ka semana we have 7 days. Mahimo ina, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, kaysa Sabado panindahan, ano? Kag hindi naman ikaw siguro ang makasara nga magpanindahan dira. Nga ginapamangkot nga dapat ikaw lang manindahan dira sa Burgos. Hindi maguro, no? Pili mo suguon dira ang manghud mo, ang asawa mo. Ikaduwa nga asawa, hindi maguro. Pwede mo masugo ng asawa mo, darang manghud mo sa pagpanindahan, ano? Di ganing iloy mo, ano? So, amo na, pwede mo na siguro kung magluto kami Domingo, kadyos, baboy lang ka. Lunes pa lang, bakal ka na tiil baboy. Martes, bakal ka lang ka. Miyerkules, bakal ka sang kadyos. Huwebes, bakal ka tanglad. Ito installment, pala di paglabot sa Domingo, ti kumplito darang lutuon mo para sa kadyos, baboy lang ka, or KBL. But ano yung mga kaksyon na madamo sa pamaagi para makapatindahan ka except sa adlaw sang Domingo. Alright? Kag syempre, ang buman sige hapon, ang ginatawag naton nga curfew. May ara gid sa mga batigang mga tao, no? Ya kadakpan gyapon niya. Kapila na balik-balikon niya nga ang curfew alas 8 hasta alas 4 sang aga. Ang mga interview mo na sa nagkaladakpan mga kaksyon, sabat nila, ha? May curfew gali? Ang abi ko bala wala curfew na. Gatukar bala tawag tang amnesia pagkadakop sa ila sa mga pulis, ano? So, maging mabagaan ang ubra sa ato mga frontliners, especially mga pulista, ano, sa pagpatuman sa ginatawag naton nga curfew o pag-lower down sa COVID-19. Pinaagi sa pagsunod sa gina-implementar diri sa syudad sang Bacolod. Galay kito may mga tao, gidya nga ti, basi malang hindi ko madakpan, di ba? Kawat-kawat! Kawat-kawat! Uy, namo-damo nagkalabuo sila, suno sa ila. Kamo ha. Well, mga ka-aksyon, subong adlaw, it's August 16 of 2020. Panibagong adlaw, kag panibagong buwas damlag para sa aton mga kaugalingon. Okay lang na kung na busted ka kagapon.
May ara pa sumuti, busted ka naman ikaduwa, no? So again mga kaaksyon, life must go on. So anyway mga kaaksyon, speaking of the day today, which I've mentioned, August 16, nakabalo mo nga sa 1977, parehas mga pizza ha, it's August 16. Sa mga millennial naton, I hope ini ma-remember niyo ha. Kamo bala kakilala sa kay Elvis Presley? Oo, di ba? Especially si Lolo kag si Lola mo. Basta gani ko Domingo, kakadumduman gid ang ilagi na idolo nga si Elvis Presley. So, mga kaaksyon August 16, sa 1977, si Elvis Presley ang nagtaliwan. Si Elvis Aaron Presley ang ginbunag sa January 8, tuig 1935. Nga kilala naman bilang si Elvis. Siya isa ka American singer kag aktor. Isa man ini siya sa konsidera nga one of the most significant cultural icons of the 20th century. King of rock and roll o ginatawag naton nga The King. Dos FPJ, no? The King. Siya ang ginkasal sa kay Priscilla Bulo kag nakabata ini sila ha. Amo ni si Lisa Marie Presley. So, kung kamo nakabalo, gali kiti medyo do mga 1970s, 1980s, early 90s, no? So, ang iya sini nga bata, so bali ang amay, mutanta si Elvis Presley. Okay, siya gid man. Elvis Presley tapos ang pangasawa si Priscilla Bulo. May bata sila si Lisa Marie Presley. Ang napamana sini, amo si Michael Jackson. O nakibot ka mo ha? Bakit? Basta mo na mga kaaksyon ang pangasawa, actually ikaduwa na ini ha, nga nanginbana sa ilang bata. So, sa wala makakita, amo ni ha, si ginatawag tabala si Michael Jackson kag Lisa Marie Presley. Kagwapa sa kay Lisa Marie, no? Siyempre, kagwapo man sa kay Michael Jackson, di ba? Namo-damo nag-react dayo, no? Gwapo gin man si Michael Jackson. Siyo nagambal nga law ay si Michael Jackson, ha? Wala man siguro, no? Gwapo sa kay Michael Jackson, no? Kataas ang ilong, tapos kaputi siya, no? So, amo na, sadtong okay pa sila, no? So, mga kaaksyon, amo niya ang asawa ni Elvis Presley. Perti makagwapa ho na, tulukabla. Kataas ang ilong, kaputi, tapos kanami sa iya nga bata. Kaya syempre, ang aton maginaidolo si Elvis Presley. Perfect man ang iya nga itsura. Di, kanta-kantahan niya kasi na, kung magpangaliyag sa simo, hindi mo bala sa pagsabton. Kagwapo sila nga tao. Sa mga kaaksyon, pinaagi sa iya energetic nga pagkanta, iban pa nga style sa intablado, pinasahi ang bayo malaba balang ginatawag ta balang patilya, buhok yan ni Bia, no? Timo ning iya patilya na. So si Elvis Presley kung ikaw magtan-aw sa iya nga mga music video, ang imo gidira manotice is ang iya nga patilya, di ba? Do kalaba. Tapos paglabot doon sa idalom, galapad. Tapos do triangle bala. Do buli ni isang triangle di sa idalom sa patilya niya honan. Amo nang isa sa mga kumbaga pa disenyo sa iyang buhok, ano, ining si Elvis Presley. Kag dira sa ginpalangga sang iya nga mga fans sa bilog nga kalibutan. So sadtong November up to 1956, nagwa ang iya unang nga pelikula nga Love Me Tender. Pagkatapos ini, siya ang na-draft sa military service sa 1958 hasta 1960. Nga naka-station sa Pungsod, Germany. Galing ito mga kaaksyon, sini nga panahon, si Adolf Hitler ang napatay, o patay na siya, ha? Kasi patay siya April 30 tuig 1945. So kumbaga pa, tapos na ang World War II sa Europa pagkadto ni Elvis Presley. Diba si mamangkot kamuti? Tapos naman ang World War II. Nga nagkadto pa to si Elvis Presley sa Germany.
Di ba, party ini sa mga residente o party ini sa ilang obligasyon nga magserbisyo bala sa militar dito ya sa pungsod Amerika. Kung galigiti ang reason kung nagkanto sa Germany para i-maintain ang ginatawag naton nga peace and order. So mula na nagkanto to siya, then after sina nagbalik siya sa pungsod Amerika. So, ginkasubo sa mga fans sa bilog na kalibutan nga siya ang napatay sa tuong 1977 sa edad nga 42. Nagwa niya sa mga headlines sa newspapers ang una nga si Elvis Presley ginpatay. May nagwa man nga balita nga si Elvis nga hari sang rock and roll napatay sa edad nga 42. Kay na overdose di ba? Tapos, may nakahambal man nga si Elvis Presley ginbangungot. Namuda sa mga balita sa una, no? Galikiti, just to be honest with you, mga kaaksyon, why ko pa niya maabta, no? So, si Elvis Presley, ara sa iya mansyon sa Graceland sa Memphis, Tennessee, nga nagapahuway matapos ang iya nga concert. So, nakitaan ini siya sa malapad diya nga banyo, alas 2:23 ang hapon. Isa katawag ang nabaton sa Memphis Fire Station, number 29, nga isa katawo sa 3754 Elvis Presley Boulevard ang nabudlayan sa pagginhawa. Tapos man sa aton mga kaksyon, nabala mga Amity Chamber, tiyan mo na may ara man sila sa ginatawag naton nga ambulance. So dito, nagtawag sila para pangayo sa nga bulig. Por galigati mga kaksyon, kumbaga pa ulihin ang tanan bala. Tungod sila, ang ambulansya number 6 ang nagwa dayon kag nagdiretso sa mansion ni Elvis Presley. Ginkuha ini siya sa mga medics pero wala gid siya makarecover. So sang gabi gideklarar nga si Elvis Presley ang patay na. Kag suno sa iya mga doktor, ang rason kung napatay siya inatawag naton nga atake sa korason. Pero galikiti diri pag deklarar sang iya mga doktor, wala ginahambal na balang overdose sa bulong, Pero sa lugar kung sa diin dito ginhimo ang otopsiya, amo na siya natawag naton nga Baptist Memorial Hospital. Diri may nakahambal nga si Elvis Presley amo iyang na overdose o rin na balang sobra nga pag-inom sa iyang maintenance nga bulong. Pero yari mga kaksyon sadtong early 90s, ina-remember ko pa nga kuno si Elvis Presley wala kuno napatay. Naglapta na nga balita sa bilog nga kalibutan si Elvis Presley wala kuno napatay, buhi pa siya kag nagalagaw-lagaw pa si bakulod. Do kabahol naman siguro May nagagwa man nga balita nga kuno si Elvis Presley naghalin kuno sa Estados Unidos kag nagkadto sa Europa, nagpatukod to sa iya nga balay. Amo na mga balita sang una nagkadto kuno si Elvis sa Australia. Si Elvis kuno na nagbiyahe e-bike sa Bacolod, subra ka naman nimo. May mansion sa pagkatapos bakala siya e-bike biyahe sa Bacolod. Pritiyan sa city. Reklamo pa sa sakyan sa dako-dako ka pasayron. Sa mga aksyon ang iya mga fans sa bilog na kalibutan ang wala nagapati nga si Elvis Presley ang napatay. Ano bala ang mga rason kung nga nagapati mga fans sa bilog na kalibutan nga si Elvis Presley ang buhi pa? Kay kuno mga kaaksyon wrong spelling kuno ang pangalan nga nakabutang kuno sa iya nga lapida. Amo na mga kaaksyon ang hambal sa iya mga fans sa bilog na kalibutan Buhi pa si Elvis Presley Gintanaw ko itong iya nga lapida. Wrong spelling. Dapat isa lang na daya ka sa ironia. Tinga dublito haw. Tapos may gahambal mga kaaksyon dapat ang iya to nga ang akwa niya double A dapat dugangan to isa para triple A do battery go
Sa mo mga kaaksyon ay isa sa mga rason ikaduwa diri ko no pagtan-aw nila sa iya balang lawas sa ginahaya na siya. Gulpi na kuno nga naglaba ang iya nga baba. Tingnan pala sa mga fans. Hindi gito ya si Elvis Presley ya. Nagkanto ko to sa ginahaya sa. Hindi ya si Elvis Presley ya babaluya. Hindi kami ya magpati ya nga si Elvis Presley nga idol namon. Kalok-alike si Ay de las Alas. Kalok-alike naman si Babalo. Hindi siya babaluya. Amo nang isa sa mga rason mga kaaksyon kag ikatatlo dire hambal sa mga fans niya hindi gito siya kay man si Elvis Presley pero may nagapamutang niya siyang pumada ya. Ti ang buhok sa amon nga idol nga si Elvis Presley mala ang buhok hindi kami magpati nga siya to ya dapat may pumada gito ya. Diba si mga kaaksyon sa lato siyang inabalang funeral parlor bala? Masiguro ay gibutangan sa bumada, di ba? Kati alangan man nga magbugtaw pa si Elvis Presley nga, oy, dapat butangan nyo ko pumada. Kaya nagpumada, ko everyday. So, muna ko ng mga kaaksyon ang isa sa mga rason kung nga wala nagapati ang mga fans nga napatay siya. So mga kaaksyon, ang isa sa mga sikat nga kanta ni Elvis Presley, amo na siyang Can't Help Falling in Love, Jailhouse Rock, Don't Be Cruel, kag Love Me Tender, kag Madamo pa. So amo na mga kaaksyon, ang natabo sa itong tuig 1977, August 16, nagtaliwan ang aton nga idol nga si Elvis Presley. Anyway, magabalik kita mga kaaksyon batapos ang pila ka mga commercials. Agapasang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo pagkulon nun kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse
matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kalintangan, responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At
i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sa Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:26 na sang aga. Ganay sa mga tao na kamara sa kalatuan sa mga aga, bako nakamudradak pa ng balde, habon kabo, kag baligo. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Isa ka oras ng programa nga magapamukaw sa inyo, magahatag ineriya kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. Eloy mga kaaksyon, subong aga, makaupod naton liwat. Si Action Brian Borden sa pinakauli din nga balita sa syudad sa Bacolod, kag bilog ng probinsya sang Negros Occidental. Action Brian, good morning. Action Bray? Yes, good morning, Action Red. Pasensya gid, ano? Okay lang, Action Bray. Musta yung mga paglibot-libot sa mga aga? Batro tawhay gid ang aton sining palibot plus nga tiway subong panindadaan. Gani, man mo paglabay ko to gina sa Burgos balaho, pero tigyak tawhay. Linong-linong sa Lacson do bisan mag drag race ka pa di. Bao. Hindi lang amo gina sa una bala nga pinaka-busy gidre nga lugar sa Bacolod, dong Lacson bala sang wala pang COVID. Oo, madumduman mo sa nagligad to mag-report ka mo ni oras nga sa normal pa nga sitwasyon. Abi may galinakat na nga mga kabataan, inabalang nga mga teenagers bla. Taga mo ni oras nagpinauli pahalin sa lagawing. Makita ko to na tublas ang una nga may mga PBB teens bala. Oh, muna. Amo ni oras. Inang kwan ka sa lalawit pa ng mga tiil. Basta ipa mo. Huwag pa nahuwasan la. Tapos ang iba doon, lapakagwa, makumula po na 3 ka oras. Yes, Tara lang. Kasi padayo na lang da. Grabe gid. Oo, subong do hindi mo gid mabatyagan na, no? Layo naging distansya ya sa normal nga sitwasyon, pero sige lang nagalaom gid kita. Magatapos gining pandemya nga ini si COVID-19 Action Red, ano? Tawhay kaayo ang Bacolod sa nagapamangkot sa mga sa umabla. Nga amo ang naga-supply pagkaon diri sa aton sa syudad. Why subong baligyaanay sa Libertad amo nang bagsakan ginila mo. Aha. Oo, why man sa Burgos amo ning duhagin nga ginakadtuan nila, so pabuwasin nyo na lang nada. Ag halong gid no sa pagpadulong diri sa syudad sa Bacolod kay Bacolod subong do ginakabing Action Red nga kaladlukan. Gani ba na mo ba na ang nakita ko bala sa Facebook, no? Kung magkadto ba lang taga Bacolod sa ibang lugar, masagad kong tao gakwad ka panago din sa balay bala. Na balang pag-abot na ito bala, buta na balagaw na tubi sa may example tabi kadi siya. Sa example talaga. So no, may nakasugid sa aton yung kung magkadto itong mga taga-Bacolod mo ang tao kung nga panirados balay, abot kung tuod na. By iyo to sila mo. Okay. Bacolod nun ka,
Pabalo-balo ka gito kay basi makastiguhan ka pa. Pero gali- maayo man na. Oo. Pero galing kita ginahambal man Blackson Bray nga siguro ko as long as gina-observe tang pagsuksok sa insakto bala sang face mask ta, face shield, social distancing or tawag ta bala physical distancing, do wala pang group problema, di ba? Yes, dulo distansya ka lang duway gid man problema. Mhm. O galing kayong iban ba lang nga daw, I don't know kung luto ta sila sa information ba nga hindi kagi dapat i-discriminar mo ang tao. Correct, yun. Oo, tigaling kayong bisan ako man, kung gisa ka plagyo man ko. Pero way ko hambal nga layas to kay base ni COVID ka. Do ka sakit naman na. Sakit ka na yan. Distansya ka lang. Mhm. Amo malang nang ginapangabay sa aton nga otoridad way naging man sang iban action red, ano? Mhm. Kay kamot isa ay nablangga katingala kung nibla sa otoridad taman. Mhm. Labi na gid subong nga bag-o nilang status ang pagwa sang result na sang swab na ini or mo na swab test action red. Mhm. Do hindi naging kompleto bisan address do hindi mo naging matulog pangdan kun din dapit kun Aha. saan sinuni sila muna bla. Mhm. Tingala ko blang nga ang ginatago nila blahaw no ang mga amo sini. So, pag ginsyende ko, para hindi guro ang tao maglinayas na sa munang lugar, no? Na muna, no? Kapag siguro ba si idi guro pag i-discriminate bala sa mga tupad balay just in case gid man. O, irespeto, abi, do irespeto, gyapon, despite sang amo nga sitwasyon, kiti ka-suffer na sila gani, i-discriminate mo pa. Mhm. Pero kung ako sa ako lang niya, opinion ko man action red mo. Yes. Dapat isugid na iya, kung din nga street, ano ang ngalan niya sina, anong trabaho niya sina. Mhm. Para ang tao aware pa gid pag kadto ida kundi madistansya na sa daan hindi man na discrimination guro ko nag-adjust ka sa kalingon mo Yes. mo na nga ako niya dapat kay kabalo kay ning COVID-19 una-una hindi ni siya kahuluya kag hindi dapat ikahuya nga balatian o kon kagaw mo Yes. oo dapat ipabalo mo ning publiko para makadistansya kay kapang lato ni saya paagi sa aton laway dapat kag sa balhas mo na abi Mhm. hindi ni siya pareho ya sa HIV nga kahuluya klase balatian Mhm. nga antes ka to dapat kung may HIV ka ginawa mo na panago kay halin niya sa kabastusan nga balatian Yes. dibla no hindi niya pero galing kita yan ang otoridad dito mo na malubag pero kung balon tagid be dapat ipabalon tang publiko nga umuni nga street niho may positive tadi pero why naman na siya pero halong kamuda amo ni siya nga tao mo muna. Kundi ang tao ma-aware pa gid kay hindi na magpinataka ka pungko ka magsagi ka pawala lang nga mag-low standby kay way siya ideya mo nga may positive digle. Amo sina no kay kag syempre man action Brian no inabala mga tao nga nagpa swab test. Syempre kung wala pa nakagwa darang result mo, palago ka dras balay mo. Hindi kasi lagi nga may posipos ka dra masturya ka sa mga tao palibot mo da hatag ka ideya sa ila nga ikaw ba nagpa-swab test, at least mahatag sila gap kay wala pang result mo. Ang iba man nga nagpa-swab test, pag ginawa man ang hipos-hipos man. Pwede ka lagi gambal na nga, pre, dira ka lang na pre, swab test ko pre, kay kapag ka frontliner ko pre. Di ba, no? Correct. O nga mo sana, kung yung tao, sige pre, do hindi ka man guro paglaganan sa plagyo, guro sige pre, maintindihan ka. Di ba, no? Ang ibang galing kito ka tinuntuman sa mo lang kay posipos, tapos kapungko-pungko ka lang na swab test ka nagali. Tapos ang iba nagawan battle pa. Nagawan battle pa. Ang lain pa na kung whiskey gid, pasapasa baso, pusa. Amo na sakit-sakit gid ra ka matabo sa ilada. Amo na isa ka kwan anyways tayari na gid man pero kon mahimo ta na abi pwede ta na himuon subong para mauntat ta na ni kay ang pinaka mabatian na subong nga tinaga sang tao kapoy. Correct gid. Kapoy na sang sitwasyon plus pag-action red nga daw na sobrahan na ka-striktong otoridad subong ang mga driver naton kun way naka-face shield dira dakpon. Yes. 2,000 balayang kwadto pila ning patong sa penalty sila ni pagkamahal-mahal sila di ba mag-amos na ba siblang mag-ibwal ang mga driver tang magpamunuon na nablakadlaw nga panakoblaw. Amo na sakit-sakit na. Pero anyway, action bride bala nagsugod na kagapon ang pagsuksok sang face shield, di ba? Di may nagkaladakpan gidis Bacolod daw 8 gini na sampulan di ho. Kaluluko ay mga driver ni dapat ginwarningan lang ni sila anay no. Kabalo kitang dissemination sang information hindi na gid man
nablang hindi bago. Kay kung nagapamati ka lang ya radyo bisan ano nga istasyon da, way giniuntat nga ginawakal kiti ang taga radyo subong like aton mi. Aha. Nga aton makabuli kita sa advocacy nga mo sinima lipay kita nga inform lang tawo mo kiti para sa aton ni tanan. Correct, good. Di ba si atong driver nakabaluman siya pero ti alang-alang gid lang ibakal kay damo man subong daan nagapanunto baligya sang face shield nga ini. Correct. Nagalalapaw ang presyo. Ang tapos may nagwa pag deduction bride, gasala bala mga driver ta kung magbakal sila or hindi kiti, di ba nagwa naman tong kumbaga pang balita nga dapat may ari diri sang foam sa ibabaw sa face shield mo. Pero wala to, dugin na okay na to. Nagpagwa to ang DOH, I guess, ano, nga as long as makubiran lang yung bilog mo dra, yung nga itsura dirang ulo mo, that's fine. Amo to gurong iba may nagbakal kiti nga panigurado kanugon bala sang 70-80 pesos Yes. nga presyo. Okay lang na action price sa manog bakal, ti isa lang baklo niya. What if be ang mga nagkumpra to Yes Manila nga nagbayad na 40,000 kag hindi be karon igranto kay di dapat may foam gid sakit Diskarte man lang to sa DOH kay naga-negotiate man to sila mo. Gani. Balas labing nga hindi ka hatag day, hindi ligyaw na. Then pagka ano to na impasse diyon sa production tubla, okay pila ha? Okay sige, go. Ginali siya. Larga manok. Galing kita kisang bala ginahambal ta sa atong mga tagpalmati subong ang action bray dapat ya ang balita butag ta ang basihan bala para patihan yo inang sa network man balang reliable man. Ay kung kisa bala makita nyo sa Facebook na naka-caption lang patihan nyo dayon bala. Gani. Oo. Galing kay ang taga DOH man ining ginsikway nila puntani nga face shield bala atong nagligan nga adlaw. Dugay naman na ginausar sang iban tiway mas lang nagreklamo. Imbi subong nga istriktohon sang DOTR kay ang DOTR may kugalingon man nga utok ilaman. Yes. Imbi striktohon, in-strikto man to nila pagkatapos nga daw okay na. Tapos ginbalik na naman nila kundi porting kulba ara pamuyayaw sa nagpangumpra action red ang ihambal mo to bla. Oh, mo gito. 40,000, 50,000 igumurahon hindi pwede daw isunugo niya mo kalma kay Sharon ta. Grabe tong rant sa Facebook pagpagwa to nila sa statement mo, no? Kung pwede lang makadagan-lagan sa Facebook daw. Ambal sila nga, ang kwarta ni bayad namon sa facial to ginorder namon sa Manila. Oy, ninamo niya nakita as dalan. Grabe, ito nga pag tinunto kong kilisay na blang ang paglapak na sang kinamatarong sang tao doon, di naging manami, no? Tapos dugang pa tong mga misbranded nga mga face mask bala. Gani, ano? Do ka sakit man bala nga nagpundar ka na, nagbakal ka na sa kadamo-damo bala nga rolyo sang tela gid patahi mo tapos nagwa tong fake news nga ginabawal ang cloth mask. Gani, oo, grabe, nagsubra-subra. Anyways, way man ang kabaluway man ano kung mag-inamos na ano ginapreparahan yun may ideya na kamo. Yung nakabig naman ayhan nga emergency ni crisis ni pagkatapos may mga branded kamo inyo. Hindi aton joke man ni pro kisa ton manay mo na sitwasyon. Hindi ba tingala ka man action red, di ba? Yes. Emergency gani mo kita mo mga lokalidad gambal nga ideklara ta ni emergency mo nga lugar kay nang bagyo, may tragedy, may linog, etc. Meaning unprepared ang tawo. Yes. Sila may mga branded sila yan, prepare. Ang ginambal bala action bray nga dapat kuning kaso matabo na may ara bala sang alternative in case nga wala supply ang amo na bala ginatubod mo. May ara sang alternative galing kiti may mga balita gives lang gagwa bala nga dapat amo ni siguro basi negosyo bala. Kung mabasulan pang taga-radyo. Yes. Ang tagbalita siya na ni man na ibrita gapon ay man subong. Nablao, may pako, na may man ang balon nga ang radyo, ang taga-balita lang, basulon yung DOH da kung sino da kailain-lain ng statement nila. Yes. Amo na, kulang man sila pag-inchindit, subong na pa-inchindit sila nga amo na, no? Alangan mo karon nga may bago to nga na pronouncement ang DOH, bayaan mo lang to kung ikibot pagid ka mo. Nga why na to, dapat hindi nyo pagbasulon ang gabalita kay kasunod na sa kung anong ibalita man. So subong ang bakulod di amo na stricto ining facial nga ini sa driver kag sa mga pasahero. Ang ibanda nga way nagasakay ti way gid man stricto ni sila pero kung gusto mo yung magamit ti way man makakontrada sa imo, no?
normal malang gina sa amo sa nga sitwasyon. So bisan subong daw gasululubra naman lang ganing face shield gani nga baligya Action Red. Pero galing kiti grabe pagsaka sang presyo naman ni Action Bray. When is lagro kabalo nga ang DTI nagpagwa ni sang kwan sang guidelines na dapat ang presyo nyo da kung nagapamati ka mo 26 tub 50 pesos gid lamang. Na Oo, kung magsubra da kag may ara sa mapisan nga mag-report sa DTI kag kung mapisan man ang DTI maglibot kay duway man is lagagwa kung kisaman. 2 million balayang penalty kung madakpan ka. Ti paano pagwa ni Action Bray kiti stay at home? Ito, no? Work from home. Bisan way pandemya, the work from home man isla. Hindi man siguro kagwa mas lagali kiti skeletal workforce. Skeletal lang kung isa daw sila ng lital, way gid, no? Pero damo ka mo sa pabalo tani sila kay Lloyd tani sa mga utod ta. 2 million pala madakpan mo sa DTI ang Na. penalty da. Pag mayara pagid kun over ang profit nga ginahimo mo da. Inang 5 mil plus mapriso ka 15 ka tuig Action Red. Baw, kasakit man sina man. Tungod Hindi ka lang sang madlok. face shield. Oh, face shield lang yan, hindi ka mahadlok sina. Oh, tina guro 2 million do layo sa tuod gid man na. Pero kung mapahog mo kaugalingon mo, mapahog ka man eh. Ano mo na bla. So amo na halalong gid ka mo, no. So puro ting ako damo bla namang granon sumungya sa pandemya Action Red. Yes, makuha din sa face mask tapos nag-face shield. Damo Tapos man na biktima. yes, damo mo na biktima. May kalunoy gid yo but ikuan ko lang ni secure ko ni karon ni check ko ni kun sulbad na ni. Ligan na gabi may nagpa-interview exclusive sa Action Radio. Isa ka negosyante from Escalante City Action Red. Nag-order siya sang ari maka-learn tadi kag dapat ini talaga pagsundon. Nag-order siya sang facial nga ini through Facebook or Messenger bla. Ang katransaksyon niya taga Bacolod. Oo, so tag 50 ang bilog sang baligya niya. Uy, So kung sundon tang SRP, why na siya ginansya kiti 50. 50 lang gid mo. 50 lang. So sige lang ginansya group bisan 5 ka pesos lang ibalik niya ito. Nag-order 1,800 pieces Action Red. Baw, kadamo gali. Oo, sa tag 50 mga 90,000. Mm. Ang katakang transaksyon niya nga ng taga Bacolod nangayo sang 15% nga down para magapanigurado man tong katransaksyon niya. So ginpadalaan niya paagi sa isa ka remittance center. 13,700 plus bla mo. Aha. Ati goods na, no? Makit-anay sila sang Biyernes. Pagkatapos nga napadalang kwarta ginkuha sang bali Huwebes sa ginpadala pagka Biyernes ginlukat sa Sinanga Center. Tapos ginlukat niya man ang iya sining nga Facebook sa Messenger pang block na sila wa hindi na makontak. Pati ang number. So 13,700 plus ang gindali niya. Boka sakit man sina man. Bangod ginawang sang face shield nga in business nga ini Action Red. No? So scam to siya, nagpatututuntulan to. May mga ID, pero ang laila di kay magin provide siya nga ID niya. Again provide yung ID niya na secure sang tagreklamo. Kag ang ini nga ID, daw hindi man naton matawagin nga fictitious to kay ang utod sining suspect nagpamatuod niya, muna siya magulang ko na. Oo, siya why make balong amo nagling modus niya. Sige lang buligan namon hindi man siya makontak sa utod niya. So taga Bacolod na siya, halalong kamuda, laba buhok ya. Pero lucky ni siya. Lucky ni siya. Why namon gin-divulge ang ngalan kay ti inang ginaprotehiran pa namon kay basi hindi mo ngalan giblaw. Aha. Kay pwede mo na gamiton subong sa mga sa kamoderno sa panahon subong. So halalong gid mga utod ta through transact kag damo to ni nagkomentar din to sa aton nga Facebook da sa Action Radio. Yes. Nga the best gid nga palisiya COD. Cash on delivery na lang gid. Hindi ka magatag sang advance mo nga payment kay ma-advance sa away gina siya. Play away gina siya mo. Subong para daan nga panahon nga pandemya pa tanan ti nga batsag sang krisis. Kwarta subong ya ang kwan silaw Action Red. Gutom subong nga tao ti kon ikaw matuntuhan may manugtunto. Correct gid. Pero pamangkot hasta San Oy na magamit ang trisimel.
Pagkatapos to, basi gutumon sa kadadlaw blabi sa nanong kaon niya. Kagtapos magwa na siya, madakpa na siya. Madakpan na siya amo sila. Pero di layo nga madakpan kay Bacolod noon, may address man siya ginatag kag ang remittance center niya ini kabay pa nga mag-cooperate ni sila kay kun hindi intrahon ko man ni sila ganis. Gani. Kaya dapat nga kun hindi kay mani valid ang ID nga gin-provide niya sa tagreklamo kag amo man ni ang gin-use niya pag-claim niya dito kung hindi ini valid nga ID di ano nga remittance center gabaton kamo invalid nga mga IDs da nga kadako sang kantidad gina-release nyo. Correct. Amo sina. So, bantayan rin sa Action Radio kag hindi na mo padala-dala sa mga down payment nga ina. Ambal mo to blakay na nang kawat-kawat bla kadamo ginadisgrasya. Amo ginapirmi, no? So, galing kiti, amo na, tungod bala sa nga kinanglanon kung kisa Action Bray, ang mga tao, kung saan doon nagamiter na walang gakapit sa patalim, wala assurance, okay lang, basi pa malang mag-abot ni? Basi pa lang mo. Amo nang arasutok, basi pa lang. Basi pa lang. Ang basi, ti kwa na yun, ang dollar, ti daw kalayo sa tsansa. Ang palang piso. Gani ka mo dirani ka mo magsalig dahil sa mga basi balaw, ti oy kakabaloya, may nagsulod na sulod. So, amo na, so along-along. So, may kung tanom-tanom na lang tagkuhan, kasi okay lang. Ini facial, ginituntong damo, ginahalitan sa nila. Okay lang ko mga snake plant na bala sa barter. Subong Doon naglinong ang barter, no? bala Action Bray, nga nagkuhan balang pandemya, mga tao, mo nagkahilig sa mga tanom, no? Na-notice man sa Facebook na? Gani, way na maginakaon, pero bakal basang... Tanom. Sa balay ito, si partner, kung Diyos miyo, triple, nagdamong tanong sa balay, lakad lang, istara na sa manog balay namon mo. I-arrange lang todo. Totoo, no? Tanom sa mga iligan ng tao. Di mayo man, ano? Tapos, ibaligya mo na pilakan lang, negosyo mo na mo. Correct, good. Sa iban. Ang iban, ti planggaon ginaya. Kag himuon nga kalingawan bla. Sa matag adlaw nga tanan. Mayo man na. Imbes, hagi ka mo kalagaw, nga waman tupa lagawan yung makakwa pa ka mo kagaw. Panonom na lang ko muna sang tanom-tanoman. Correct. Oo. Tutaway ang palibot Action Red sa mga pulis gani bulubay bas di tindi inigro do may pandemya makunwa ay kuan ni balatian na isang tawo ya. Nga nagabligya sang illegal nga droga kag nagasuyop dirang iban Action Red. Sa curfew karon check naton may nagakaladak pa nagin gyapon pero talag sa Malaka na tino na man sila. Yes. Nanuto na sila Action Red, no? So sa patrol report naton check naton karon iban nga mga balita diri sa Action Radio Bacolod. Ini sa Action Brian more than nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Borden, sa pinakauling din nga balita sa syudad sa Bacolod, kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Mga kaaksyon, pratagaan ka mo sa pinaka-updated nga numero. Parti balaya sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan, ha? So sa limat mga kaaksyon, nagapanguna sa gihapon ang pungsod Estados Unidos. Matsagan ko mga kaaksyon daw Olympics bla uno. Damo bala isang gold medal, tapos silver, tapos bronze medal, no? Ang pungsod Amerika may ara sa kabilugan when it comes to COVID-19 total cases nila 5,520,902. Hindi lang lahog, ha? Ang total number of deaths o mga nagkalamatay dito sa Estados Unidos sa COVID-19 or coronavirus disease nagdangat na mga kaaksyon sa 172,459. Tinagambal mga tao, ti okay lang na ti lapad man sila nga pungsod. Pagaling ti mga kaaksyon, whether dako ka mo nga pungsod or gamay, sa liwata, ina mga kaaksyon, suno sa mga eksperto, nagadepende ina kung gaano katiga ang imo nga ulo. Hambala nila, ha? Nagasunod mga kaaksyon, amoy ang pungsod Brazil, total number of cases, nagdangat na sa 3,317,096. Pila bala ang nagkalamatay sa Brazil sa COVID-19? Ini ang nagdangat sa 107,232.
Basi mamangkot ka mo kung pila naman ang sa Pilipinas. Ari mga kaksyon, unahon ko anay lawag ya ang China. Ang China, total number of cases, 84,808. Pila bala ang nagkalamatay sa China? 4,634. Amo na ha? Ang total ng mga nagkalamatay sa COVID-19 sa China. Now, pila bala ang Pilipinas? Aray mga kaksyon, ang Pilipinas, total number of cases, 157,918. Ang total nga nagkalamatay sa Pilipinas, 2,600. Minsan bala mga kaksyon, ano bala kalapad ang China? Ano bala kalapad ang Pilipinas? Naglapaw na kita sa total number of cases. Kag malapit naman kita mga kaaksyon magtupong sa total number of deaths sa China. So gani gina-remind ka mo sa aton dari mga opisyales sa bilog nga Pilipinas nga dapat i-observe tagid pirmi ang proper gid nga physical distancing. Suksok kunta ang aton nga face mask kag suksok kunta man ang face shield ta mga kakson. Hindi gid maghatag sa ginatawag naton nga inabalang abita okay lang magatag kumpiyansanan. So dapat mga kakson, paminsaron tagid pirmi. I-disinfecta mga bagay nga kisami naton nga hulmon bala, ina mga ballpen dapat i-disinfecta mga kakson because isa man ina kaalagyan or taytay nga ikaw ang balatnan sang coronavirus disease 2019. Sa mga kakson, nagasugod ang aton mga jokes. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Isa ka adlaw nagwa si Johnny sa motel kag nagadali-dali ini nga magtago sa likod siyang kahoy. Pero nakita ini siya sang iya nga lolo. Oh, Johnny, gabi na kag dili ka pa imo na nagoy sa likod sang kahoy. Dano kay mo Sino ginataguan mo, Johnny? Lokwan, ina nga nakita ko si misis nga nagwa sa motel. Ganalain ko gani. Ay, naano na lang niyang asawa ko yaman. Oh, dapat ikaw patani ang makulbaan sina. Ano man, dapat ipaglaban mong inyong relasyon. Hindi ka magsyoko kung may upod gimanda siya nga ibanda. Lo, panaguan na sa likod sa kahoy. Ara na siya manugwa na siya sa motel. Ari na, Johnny, nakapanago na ako sa likod sang kahoy. Danay pa. Tino wala man sa upod nga lalaki dira pagwa sa motel. Basta lang balalo, panago lang sa likod sa kahoy, panago lang. Janay pa. Nga nakulbaan kay imo Johnny, how? Wala man sa gali upod nga lalaki. Kabalo-kalo, hindi man sa iyang problema, kundi ako, ginapangita niya ko sa sunod sa motel, ako yang may upod yang nga babae kagaina. Thank you so much, Banites o Barangay Banagos, yung mga ipadala din nga joke. Next natin nga joke, mga kaksyon. Halin sa kay Rami of Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Isa kaadlaw wala gihapon kabugtaw si Rugo. Ginkaduan ini sang iya iloy nga si Inday para siya ang pukawon. Ruga! Nano kay mo Adlaw na wala ka pa yung nagbugtaw. Alas 10 na ho. Ngay,
Kapoy ko, bi. Nagasakit ang ako. Nagasakit. Ano? Gasakit ang imo? Ano matyagan mo sa akon dire? Timbang? Ako na lang maubra dire sa ulo brown sulod sang balay? Ha? Tungod sang kainit sang iya nga iloy, ginsipa sini ang pertahan sang kwarto. Kag nakasulod ini. Nano ka rugo? Ha? Mahigda ka lang bilog nga adlaw dira? Hindi mo ko pagbuligan dire sa mga ulo brown sulod sa panimalay? Ha? Grabe ka naman, day ba? Sipaon mo gidyang pertahan niya. Ano tong hambal mo nga gasakit ng imo? Nano ka, ha? Nano ka rugo? Pasensya lang gid na. Hindi ko gid masarangan nga magbulig sa imo. Ano abi ka may UTI ko subong UTI. Ano? Gina-UTI ikaw? Nga, sino naman ka babaeng ginopdan mo? Amo na ka hindi mo ginapongga ng pagkamanyakis mo, Rugo, ha? Manyakis ka, good. Lainay mo yan na ya. Ang UTI nga buot ko silingon niya, umibig, tapos iniwan. Mahal. Amo to mga kaaksyon na UTI, umibig, tapos iniwan. Sabi nyo ka doon nga UTI na ha. Lain man na yung nga UTI, no? Umibig, tapos iniwan. Nya! Isa ka adlaw, maginsugid si Rugo sa iya nga iloy. Parte sa nakita niya sa iya nga tatay nga si Johnny. Nay, may sugid ko si imo parte sa nakita ko bala kay tatay Johnny Tango. Ah, ang ano hambal mo? Si tatay mo Johnny? Nakita ko si tatay Johnny nga upod sila ni Maninay nga nagsulod sa kwarto sa ibabaw. Ha? Rugo, tama na ina. That's enough. Bawang tatay mo manyakis gina. Sige, gusto ko siya nga mahuyan. Padayunon mo ang imo nga pag-istorya karon samtang kita ang nagapaniyapon. Sang nagapadayon ang ila nga pagpaniyapon. Ginpamangkot ni Rugo liwat ang iya nga iloy. Nay, may istorya na ko sa akon nakita. Ano Rugo? May ara ka istorya? Sige na anak, iti pagsapakay mo nga amay. Nay, si tatay bala, nakita ko sila ni Maninay. Nagsulod sila sa kwarto naton sa ibabaw, tapos ginabrihan kong pertahan, nay. Parental guidance ang ako nakita. Parihus gid nay sa nakita ko man sa inyo ni Maninoy sa likod sang balay. Ano? Thank you so much, Rona, sa imo din nga joke. Tunto ni mga bata, no? Ganun ko magstorya mga kabataan na patapuso no gid kay masiblain mahambal balao, no? Isa ka adlaw nagkadto si Ma'am. Si Ma'am Inday sa balay ni Rugo. Tagbalay, Ruga. Oh, patay si Ma'am nagkadto sa balay. Lulo, panagodaan, Lulo. Ay, gano ka ibo ya Rugo, ya? Ikaw yung estudyante, hindi ako kagaya manago, kuya. Wala man ako sang sala sa maestra mo. Basta lang balalo, panago ka lang daan, ikaw na ang ginapangita niya. Hindi kuya manago, yaway kuya sala sa maestra mo. Tinlo yung konsensya, kuya Rugo. Muna gani, lo. Ligad ka pa si Mana, ginapangita to sa eskwelahan, no? Kay nakasala ko kay Ma'am Inday, basta panago lang balalo, panago lang. Mahehe.
Thank you so much sa mga jokes, mga kaaksyon, ha? Kag syempre sa mga nagkomento diri sa atong Facebook Live. Magatabyo kita sa makadali, mga kaaksyon, ha? Good morning sa kay Liza Duno and of course sa kay Joel Gubato, nagapamati sa aton, ha? Madamo kasalamat. Vanessa Mayo, thank you so much for watching diri sa atong Facebook Live. Ambroise Tishende, I am very grateful for the opportunity, Mr. Idali Constantine. Okay. So anyway, good morning sa imo, ha. Medyo malaba-laba ang iya naging komento, but anyway, good morning sa imo. Trixie Ibuseo, Jocelyn Kalamaan. Grace Foss, good morning sa imo, ha. Action Johnny, midnight here. Dumduman ko gid tatay dear namon, kag brother Nonoy Rolly. Paborito gid ang Johnny Tango. Wow. Thank you. Okay, Elvis Presley, di ba? So nakarelate sila mga kaaksyon, ha, party sa kay Elvis Presley. Ya kuno wala kuno napatay mo. Antoinette Piliado and Rona Vista Burilia, good morning dira sa inyo. Thank you so much sa pagpamati sa liwat. Happy birthday today sa kay Clint Brian Barrientos. 19th birthday sang NHA Pahanukoy. Happy birthday! So, halin sa kay Lolo do ka budlay ba siya ako, ano? Basta alin sa kay Lolo, ha? Fred and Sisan Verde Blanco. Correct, no? Verde Blanco. Yun. Okay, thank you so much, ha? Sa pagpapati sa Action Radio Bacolod. Anyway, mga ka-aksyon, ini si Action Red Salgado sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,